Mga puso, mga manugbaligyan naman sa meat section sa may Iloilo Terminal Market. Nagakahangawa sa malaing epekto sa ila palangitan sa pagsaylo sa ila sa bago nga temporary stalls. Ini matapos nga ginreklamo sa ang pila ka establishmento bangod sa issue sa health and sanitation. Ining balita ang aton gintutukan. Kunsang una palang kuntani nagpamati na kuno ang tagdumalahan sang Iloilo Terminal Market sa asosasyon sang vendors, wala na kuno kuntani naglabot pa sa reklamo ang ila subong sitwasyon sa temporary stalls. Manumduman nga isa ka diagnostic center, clinic kag butikang nagpalabot sang reklamo na tuhoy sa hindi na maagwantahan nga baho. Higgo kaguol sa ila operasyon dala sang temporary stall sang meat section nga nahamtang sa atubang sang ila establishmento. Bango sinigin pa kamaayo sang LEEO nga halinon ang nasambit nga stall sa bahin sang Rima Rizal. Gani ginakahangawan sa karon sa mga vendors ang posible dugang naman nga halit sini sa ila palangitan-ana. Oo, mayara na sa day 1 gina sang meeting, boss namon gaten gina di perme sang meeting. Galing kay sila ya mismo ang market in charge kagang market superintendent, siguro sila na lang na yan nagdesisyon na kung di niya ipamutang dapat. Reklamo ni Manang Lucy, wala pa gani kuno sila maka-adjust sa ila bag-o nga pwesto kag wala pa gani kuno sila natultulan sa ila mga suki, halino naman. Ay sila yung nagbutang sa amon di nga lugar nga ini, balangali nila nga may clinic na kag laboratory kag butika. Tani ila na lang ginpaminsar nga hindi gali pwede nga dire kami kay mareklamo gid ang tagiya da sang klinika. Panawagan sang meat vendor sa market in charge nga kuntani, tingbo na lang sila sa fish section nga nahamtang naman sa lang gid sang Iloilo Terminal Market. Kay man nga ang fish section nga dito yan naka sa may market, sa may super gate nga area. Tingayang meat kagang chicken at tutiya sa may punta Bureao. Handa kami ya sir nga maghalin di. Handa kami maghalin basta dira lang. Para sa wheat market nga ginatawag sa palibot na sang super na ginalinanda namon. Oh, gusto nila dito kami ya sa punta-punta sa Rizal, di ba? Sino ba tumabakal sa amon, biser? Gintingan sang news team malabot ang market in charge nga si Maria Dolores Trabasas, apang wala ini nagasabat sa mensahe o kung tawag sang news team. Upuan kay Cirilo Renduque, John Sala. 1 Western Visayas.